Kag sa Good Vibes, tatlo ka mga pelikula gin-shoot sa Negros kag obra maestra sa mga Negrense directors kabahin sa mga na-nominate bilang Best Picture kag Best Director sa The Eddies nga Annual Awards. Ginanunsyo sang kahapon ang mga nominees sa ikawalo nga The Eddies ukuning Entertainment Editor's Choice nga annual film event sa Pilipinas nga nagakilala sa mga craftsmen, actors, writers, directors, workers kag producers sa film industry. Sa anom ka mga nominado bilang Best Picture, tatlo diri gin-shoot sa Negros kag himo sa Negrense nga mga directors. Ining amo ang Under a Piaya Moon, isa ka love story nga ginistorya pinaagi sa Negrense delicacies kag culture. Nominated man ang The Outside, isa ka Netflix original nga zombie film nga gin-shoot sa Banwas ng Ilog, Kabangkalan City kag sa Banwas ang Nakasilyana. Kag pati na ang Love Child nga isa ka Cinemalaya movie nga gin-shoot man sa Negros. Ang iban sa mga nominees sa Best Picture amo ang Green Bones, Hello Love Again, kag Isang Himala. Nominated man bilang Best Director ang Negrense directors nga sanday Kurt Soberano sang Under a Piaya Moon, Jonathan Hurilia sang Love Child, kag Carlo Ledesma sang Outside. Nominated man ang tatlo bilang Best Screenplay. Magluwas sa Negros gin-shoot kabahin man sa mga bida sa mga pelikula ang Negrense nga mga actors, pati na ang mga crew nga behind the camera. Sa July 20, paghahiwato ng awards night sa Ceremonial Hall sang Marriott Grand Ballroom sa Newport World Resort sa Pasay City. Kag may delayed telecast sa Kapamilya Channel, Jeepney TV, kag may worldwide streaming sa iWant TFC sa July 27. Ang The Eddies ang gina-organize sang Society of Philippine Entertainment Editors.